Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Ngayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Miyerkules na kita, Hulyo 6, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati hindi lamang sa kahanginan kundi pati na sa mga nagaupod sa bahin sang online, no? Ang mga on-air listeners kag sa online nga nagatutok na karon iya nga Miyerkules. Welcome sa aton nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline. Hoy, sa tanan nga nagahiwat sang ilang kadlawan, sa tanan nga may mga birthday subong adlaw, happy birthday. Sa mga nagahiwat sang anniversary, happy anniversary. Aksyon Hotline. Aksyon atay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan kag langkoy na ang pag abi-abi sa aton nga magka-aksyon nga naka-monitor kag naga-share kag naga-like sa aton program. Importante gid nga at least may ara kamo no? Sang nagakaigo dira nga mga mensahe kag nami pagid ko ma-share kag ma-like ninyo ang aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Aga pang banwa, imo na makitaan kung drama sa Aksyon Radio sa 684, inang istambay bla, pero subong ya, aga pa ang banwa, puwerte ng pagdagsa. No, ano-ano man lang kwan man, ano-ano man lang isda sa may baybayon, puwerte kadamo sa mga nagpadulong sa bahin sang Commission on Elections or COMELEC diri sa Metro Bacolod. Actually, nakita naton sa province, may ara na sila yung schedule nga satellite registration sa mga barangay sa bilog nga probinsya. No? Pero ang diri sa Bacolod City, I don't know kung may mga schedule man diri, si Attorney Katrina Trinio Kanya. No? Kay gusto tani baloon kay Ariho, importante niya mo ang mga nagakadto da, nagalaom, nga ini sila marehistro karon nga adlaw. Ang problema sa kadamuon sang nagkadto sa COMELEC Bacolod, bala ini sila tanan maakomodar. Aksyon Hotline. Take note nga ang mga equipment sang COMELEC Bacolod last time may mga nagkalaguba to kay ginbahaan blatong dumduman yung ginsulod ka baha ang opisina na da. Tiway pa to makalayo nga mga equipments. Tipila gini karon masarangan sang COMELEC, siling kumasmayo tani timprano pa pahibaluon na ni sila ho. Kung pila lamang ang sarang nga maakomodar, agud ang iban, pwede managuro nga panglistahon dira kung may personnel, no? Nga buwas sa aga, hataga naman opportunity nga silang unahon sang sa magsigid sila subong sang hulat, maghala kalinya nga until in the afternoon, basi hindi sila yung maakomodar. Kundi ang tao da maruya. Aksyon Hotline. Ibaluon ta karon dugay ang sitwasyon kay siling ni Akson Alvin Grava. Kon kahapon tuman kadamo ang nagpadulong sa talatapan sang COMELEC, subong halos nagtriple. Nagdamo pagid ang luyag magparehistro. Aksyon Hotline. In short, damo pagid gyapon gali no, mga Bacolod non, I don't know, Negros Occidental. No, kung pilagid ang waay pa nakaparehistro kang nagligad nga eleksyon, wala man nakabuto. Aksyon Hotline. Ano pagid ang mga balita nga aton tutukan karon nga morning? Grabe man ang Shabu, no? Shabu, way gyapon untat ang mga naga-operate sang illegal nga droga. The latest nga operation diri sa Bacolod, 2.8 million pesos ang nakuha
sa suspect. Action Hotline. Di basta milyon of pesos sa makuha sa imo, you will be considered as high value target. Action Hotline. Makaroon na naton ang latest ano pagid. Ari ay isa man isang balantayan ta karon kag luyag tay baluon sa pila ka mga opisyal under Benitez administration because kundi sige-sige ang mga ginahimo nga meeting ni Mayor Albi. In fact, mga department heads, halos tanan subong ginasapol niya na kay parang in preparation para sa 100 days kag sa implementation na aktual no sa mga plano niya for Bacolod City. Galing na muno ko last time, siling ko by 2023, halos ang mga LGU ang ginaproblema ang allotment or budget from the national nga muning era sa una nga maganubo by 2023 ari ang lain pagid. Under Benitez administration, ang nabilin nga pundo for third and fourth quarter of this year uy ara na lang kuno sa 20%. Action Hotline. Ti ang problema sini kabalukan madamo ang mga ginahire sa Bacolod magluwas sa permanent nga mga empleyado nga may allocation na naiya mo sigurado na naiya nga sa nabilin nga third and fourth quarter may allotted nga budget na ina para sa personal services sa mga sweldo nila. Ang problema subong sang karon nga administration kung paano dugangan ang workforce sang city kung mag-amo ni nga gamay na lang nga pundong nabilin. Aber nano ang mga strategy nga himuon sang Benitez administration angot sa sining nga problema. Action Hotline. Kag isa pagid nga balantayan ta today ang pagpatigayon man sang pagtagtaganay o kung ang pag-identify na kung sino nga mga miyembro sang konseho sa Bacolod ang magauyat sang signifikante nga mga komitiba. No? Kay ti regular session nila today, ang pag-intindi ko diri man may baluan kay ipagwa ang mga listahan kung sino ang magauyat sang nagkalain-lain nga mga committee. Action Hotline. Ang maayong nga balita sa nasyonal, no magluwas abi subong kundi way untat ang pagpanumpa sang pila ka mga appointees kag pila ka mga cabinet secretaries nga nagdugang sa listahan ni President BBM. Ang balita sa nasyonal ariho no less than the President Tagambal silingya ang base sa amon mga meetings isa sa mga priorities sang akon gobyerno amo ang paghatag sang ayuda. Tisang una kundi mga jeepney, mga buses ang nahatagan sa itong libre sakay program, ang ginatawag na itong paghimo sang contracting services nga strategy sang DOTR kag LTFRB. This time, siling ni President BBM, mga tricycle driver ilakip ta na sa mga listahan. Action Hotline. Very good. No, at least makabaton man ayuda ining mga tricycle nga mga drivers. Now, sino bala ang mangin lehitimo diri? Kung ikaw abi halimbawa karon nagabiyahe kaya nga bugos ang imo mga papeles, sigurado gid hindi ka diri malakip sa sininga plano. Action Hotline. So ibaloon naton ina because iniimportante man kag dako ini nga numero sa mga sektor naton because sa bilog lang nga kuano nga Negros Occidental, may mga banwaya mo nga ginasaligan kag means of transportation nila is tricycle. No, tricycle. Isa sa manakita kung grabe damo gabiyahe tricycle, Himamaylan, Kabankalan, Isabela, no, mga amo ning mga area, La Castillana. May mga e-trike mga ning ibanda, ambot ang e-trike kung madumduman isang pangulo nga ilakip man sa subsidy. Action Hotline. Kay importante ini nga mahatagan man sila mo, nagakaon man ni may mga kaldiro man ni sila. O nga nagakinanglan masudlan kag may mga kabataan man nga dapat pakaunon na matigulang gani kisa makagwanta niya sang one day, one eat. Ang problema sila mga kabataan gid kay bisan paugon mo na sa aswang kung ginagutom mga ayo ginaiya. Action Hotline. Ano pagid?
Now, ang pila pagid ka mga update, no, ang DSWD amo maning gusto ko ibaluon sa region, sa lokal, i-localize ta kung bala nakabaton na sila sang memorandum coming from the National DSWD angot sa paglimpyo bla sang listahan sa mga 4-piece beneficiaries. Kundi ang manumduman nyo ang luyag sang karon nga tiglikom sang DSWD nga limpyuhan ang listahan sang mga beneficiaryo, no, kapin pagid sadtong ma-disqualify na kuntani, no, kay tapos na sila, hindi na sila pwede mag-qualify sa program kay nagraduar ng bata nila, no, kag iban pagid nga mga padugi under sa program, pero may iba niya nga way nagasurinder, no, sang ila sini nga mga records kag sang ila sini mga account number, ang ila mga ATM. Action Hotline. Now nanugid ang signifikante, nanugid ang mando kung may ara na ginman sa bahin sang DSWD. Action Hotline. Ipanuon ta na, diri sa aton sini nga pagpangalagad. Nawari pagid sa nasyonalo, siling ko sa kadamo sang problema ang ginatubang sa nasyon ta. Actually, subong ang Green Seal, may ara gani retired advisory BFAR, pero pasalamat kita kay Negroso way madala. Pero somewhere in Bohol, dalakip sa listahan sang ginatawag naton red tide advisory, ti pakinason ni kung kaysa mga Green Seals niya mo malang ning sa mga banwa ka mga syudad amo ning gina tingwaan nga masudan na lang sang tawo kung mo kapigado subong mahal ang presyo sang isda, mahal ang presyo sang tanan nga balaklon, ti mabudlay kung pigado ka. Action Hotline. O ti baluon tana karon dugay kung anong latest, pero siling ko mo ni kadamo sang problema sa nasyon. Ang congressman yang ari diri sa aton sa isla sa Negros, sa Oriental actually, ahay ang gusto iya matabo islan subong ang ngalan sang airport. Why gina problema for me kundi kamo kasahon sinang Ninoy Aquino International Airport because nagwa sa report nga naiya subong the worst nga sahi sang airport kon standard kag quality of service ang paghambalan kag kun convenience ang pasahero, the worst airport ini according sa study, hindi ni hambal ko kundi may ara sang pagtuon nagapakita nga lawlaw gid ang management kag ang aton airport diri sa pungsod Pilipinas. Action Hotline. Pero siling ko din ang mas mayad sini ang tutukan kung paano mapa-upgrade kag mapaayo ang serbisyo sang airport o kung islan ngalan. Kay siling ko kung islan mo nga ngalan nga way man ang improvement ang serbisyo ay amo managyapon. Action Di Hotline. dapat kurang unahon dire, hindi iya ang para sa kwan, hindi iya para sa pagilis sa ngalan. Ang unahon ta, payuhan yung serbisyo blada. O kundi ka mo kasaw nga iya ni Ninoy Aquino na, kay kuno nga luyag diri sang congressman, nga ti ipasar ang layi, nga ibalik sa ngalan nga himuon nga Ferdinand Marcos Sr., wagig kuya kontrada, bisan ano lang gani ngalan sa airport, bisan Manila International Airport, or bisan pa butang mo ngalan na sina ingalan tabi kay Ihadon Nilmar Madira International Airport, why gina-question ang importante ang serbisyo kag maayo nga standard sang airport. Action Hotline. Abi mo nang unahan nyo, ang pagkaon nga ginaproblema sa nasyon tayo, do ay nyo ginatipan kung ano to yung dumatsyag nyo, do maklik kag do pasipsip nga sa isang kasuguan mo yung ginauna nyo. Action Hotline. Pakarunan tayo na. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:22 na ang aton pagpangalagad karon iya nga Webes, boylog nga ginadulong sa inyo sa kaalwansang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo ini ang produkto nga magkapasiguro, makahatagid support sa inyo lawas, mapalayo ka sa anuman nga balatian, kay ti damo ini sang phytochemicals, vitamins and minerals nga magabuligid para sa inyo sining ikayang lawas. Kung mabakod ang imo immune system, kag resistensya, butang balon sina, layo ka sa mga balatian. Mga common illness, hindi ni dali-dali makatapik sa imo. Now, ang nami pagid kay ini nga produkto may ara no sang approval sang FDA sa pungsod Amerika. Kag ang gingamit diri nga mangosteen ang super variety nga mangosteen nga only Dr. Alfred S. Villarico ang may kaugalingon nga plantasyon sa bilog nga Asia. So ano pang ginapangita ninyo
a perfect combination for a healthier life kung parisan mo pagid sang tea. Ang tea, marami ini para sa 23 na Action Radio Philippines Standard Time. Hingagawon ko lang anay si Action Alvin kay siling ko ari do kinanglanon niya subong nga maaktuhan no kung ano ang matabo na da sa mga nagalilinyada. Nag-okay ni si Attorney Katrina kanya no, pero isunod ko siya. Action Alvin do jutay gilang sitwasyon da kay ang nakita ko dirigin post mo halos nag-triple ang ganamuon sa mga tao, maggambal ka triple, mga pila ng galinyada man. Action Hotline. Kay kung hindi malang ni sila tanan maakomodar, mas nami sila ma-advisean o mahambalan ni sila nga magpauli na lang anay kiti ano karon ang imo ginawang maghalaki imo ya kahulat hasta maghapon pag abot sa alas 5 mag-closing sila or i-accommodate ang nagsubra na sa linya. Pero hindi na malabutan alas 8 guro nga sigihon pa ni sila kay tituman naman iya kagabi. Action Kag Hotline. limitado ang maakomodar sang COMELEC. Pero ano da may advisory na sa bahin sang Commission on Elections or COMELEC. Patrol Report. So Alvin, kumusta da? Aksyon na art ang sitwasyon diri sa duwa mismo sa COMELEC office. Kung ang linya ang paghahambalan action art masyado naging kalaba ano naglabot na sa may SM Dampi Action Art, Uy, especially sa may South Wing Dampi Action Art no. bali ang linyahan na hidra along San Juan o kung dito ni sila sa kilid sa Bay Center galinya. Kahapon aras kilid sa Bay Center sa likod sa may Bulacan, pero this time action Okay. na art ari na sa kilid na maagi ka sa Bakapuan Police Station. So botang number balon 1 Action Art. nagsaylo sa San Juan kag sa Rizal. Yes, that Ay, is ni the Rizal correct. sa Lisa, ano nga nila da? Rizal, Saka, Dalan San Juan, Action Art, Padulo, Mm. Panaog, Cabay Center. Amo ni ang sitwasyon na karon diri Action Art no. Kaya Ay, nagpahigyan kita. Oho. Kitaan mo man sa aton sini nga Facebook Live Action Art. Okay. Kung ano kadamo. Actually kung taon sa kahapon nga adlaw, damo to pero mas nagdamo pagid subong. In fact, makabig ta halos nag-triple Action Art ang mga nagapadulong diri sa COMELEC office Action Art sa handom nga makaparehistro. And So bali ang hambal mo kay na ina do naglinyahanay, do nagtatlo na gid ang linyahanay. Nano may naga-manage mo na sa linyahanay nila? yes, Action Art. Actually, may ari man diri. In fact, ang ibang diri ako, way ka diri bangko, ari ka speedy sidewalk, kungko ka. So bali one lane pero damo-damo galinya. Oo, one lane, pero damo-damo galing niya. Way pa na labot ang mga nagapungko na lang sa mga sidewalk Action Art. Uy. Dili-dilit ng balak. Pero tinagid na kapoy, manitindo. Kaya, I don't know kung anong oras ni sila. Sila, madam. Oh, madam, kamusta ka kuda? Paigad ka mo, way nakamusling niya. Kaya pa, hindi na. Hapon nga mga ang bata ko gapila na halin na kami di apat na kami may 3 days na kami di sang pilahay. Aga pa kami gabugtaw para lang makapila kami sa ilalim makaparistro bata ko. Sa subong wala kami kabalo kung nadala pa kami sa numero nga 300 lang ang ginahatag nila. Larohon ko, ma'am. Ikapatlo niyo na nigata. Oo, 3 days na din naman nga balik-balik kagahon pa Tagadiin na kaginalas ko sila? sa kagahon ari na ko di para lang makahingaga ako sa Ikaw po, ma'am. Dili lang sa barangay Stefania. Barangay Mm. Stefania. Oo, yes sir. Oo, alas 2 makabuti. Oo, sa alas 2 pa. Tapos ang iba niya, nasa loob lang. So, ang friend niya sa iba, nag-aaga pag-pila, di? Pwede ganun, ma'am. Way pa ka mo number. Wala pa kami numero nga ginhatag. Ti ang Why ila pa na kami nga kabalo kung ginalinyahan. malabutan kami sa 300 na ginhatag. Kamagyan, Action Art. Siling kong ginalinyahan nila na sobra na 300 ang nauna sila. Ang ginali niya, sobrang gali 300. Oo, sir. Yes, sir. Kasi katuan to naman sa Comelec ang ginhatag na 150 na more than. So, dito pa lang nasa babaw sa higdanan sa Bay Center. Si kami, umaom naman, hindi naging kami malabutan sa 300. Action Art, ang Okay. gina-interview tam. Pangalan pa ka ni ma'am? Maya, sir, Eduardo. Si Ma'am Cheryl Eduardo Action Art, ari na pahantang sa pabusod pa ni Action Art, no? Pamusod Ang sa bali- dina dapit ka kali Ari sa San Juan. Ari kita sa Bakapuan. Pilit, Dalom sang Bakapuan. Sa us-us nang gali pagadto SM na nga dalan. Yes, yes sir, no? Okay. Ang mga aksyon na art. In fact, sa iya, suno sa iya, sa may hagdan pa lang 150 na. Mm. Malabay ka pa dire San Juan,
Pagkatapos mo San Juan, usos ka pagkato SM, kundi dalan na Rizal. Okay. Oo, amo ni, damo, kalabanan diri mga kabataan aksyon na art. Ma'am, anong suggestion mo na lang kay Ma'am Kanya, ang contact attorney Kanya? Ang gusto ko lang tani bala sir, kung pwede malang nila ang kada gaabot, dire, kada aga, matagaan nila numero. Kung harap personal, sir, ang ihatag nila nga numero. Kung wala tao, hindi sila maghatag. So, ang Okay. maabot, gaan nila numero o mapakita ID, bala sir, para hindi man kami mabudlayan. Gusto namon, Sige may lang, number, Action Alvin, kada ha? Balikan ta ka mapakita na ang while numero. kay si Attorney Kanya, Action do, si Tawgi sa kadaan, para nga, Yes, Mabuligan, aksyon na tani art, kay- no? Ma'am, thank you again, no? Aksyon na art, no? Amo ni ang sitwasyon na diri. balikan ta ka na dugay-dugay, Mga abigay si Attorney kabataan. Action Alvin. Dali lang ang reaction na medyo gawad mga bata, be. Siling ko unahon ta na si Attorney Kanya, guro, para matagaan sila advisory, kag para mapabalo mo sila da. Correct action na art, no? At Oo. importante diri. Ay kabudlay na karon kung 150 dito sa atangan pa lang sa kumilik ka pa po. Mapadulhog ka pa lang sa kumilik. Sa danan sa Vicente, 150 na itong nasa sulod. That is correct action na art. Inaiya sa mayagdanan. Di paano pa ni sila makumudar kung ato pa sila sa ulan nagapaliko sa Station 1? Gani man, actually, ari na tubang station 1 na gani action na art. Diri pa lang Damo gid ya, damo na. gid. Ate, sige, ari si Attorney Kanya sa piyak na linyaw para mabalaan tani kay para ang nagalinya na nga iban, mapabalutan na lang nga daan guro ni kung nando ni ang advisory sa ila Action Alvin. Balikan ta kada in a while. Pero on that action na art. Sige, kindly stand by Action Alvin, graba sa patrol. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang iba ni ba si Way Panikapalamahaw? We have Attorney Katrina Kanya on the line. Attorney, good morning si Action Art sa Action Radio Bacolod Live kasumong sa Action Hotline. Good morning, Action Arts. Mayong aga man sa nagapamati sa imong programa. Yes, ma'am. Siling ko kahapon do kadamo to pero subong do nag-triple halos pagid ang nagkadto da sa Kumelek. Ma'am, ano ni siya? Makumudar na tuntanan ni kay do kadamo gid sila kuno? Nagkasat kita sang cut-off Action Art. Nagahatag kita priority numbers sa pwede naton ma-accommodate for the day. So, sa subong nga adlaw, naghatag kita 300 ka priority numbers. Wala nga dira na upod sa 300 ang aton nga mga senior citizens, mga PWDs, ang mga heavily pregnant women. Okay. So, ining 300, di ini sila dapit na subong may ara na kita kuana do last element o last person nga 300 na son sigurong iba na guro advisean na lang ma'am no nga basi pwede ni sila kapauli. Ang pa sila good Action Art, continue pa sila hatag sa number kay natanaw bala ang mga requirements nila kay pagkatapos okay. ginautod naman ang line kay gina-advise naman na sila dason nga nga wala lang kita nagahatag sang number. So subong siguro na ato sila sa may babaw ari ko di sa sulod sa opisina. Pang-continue pa sila sang hatag siguro sang number. Pero rest assured pagkatapos sinahatag sa number, ginahahambalan ginadason nga wala na sang number nga nga inughatag pa nga para ma-accommodate. Okay. So, abali kung ikaw halimbawa nalabutan ka sa cut-off, ika 301, kaya hindi ka na madala, ano man, pag the following day, kung magbalik ka dira, may priority ka, wala? Wala kita naghahatag priority Action Art o nagka-first come, first serve kita on a daily basis. Wala kita naghahatag sang priority naman for the next day. Ma'am, nga ado ka damo, gid pila gid expect naton nga ma-register sining voters registration for Bacolod alone? May ara Nagadamo siya Action Art kitungod nga may ara pa kita SK nga gina-register, so hindi na ni siya regular nga mga correct. nga mga nga mga botante. So may ara pa kita mga 15 to 17 nga na belong to siya sa SK. Nga voter. So that is why nagadugang na ina sila sa aton nga pila man Action Art. Okay. Ang aton registration, Monday to Friday. Ang Saturday, kumusta niya, ma'am? Why ni registration? May ara kita nga Saturday nga registration. Including na siya, if ever magit may ara nga mga holidays, may registration kita gihapon. So until Friday, until Saturday, ari kita diri ang aton nga venue sa registration diri sa Comelec nga office. Okay. So, ma'am, until 23 kita, medyo malawig-lawig pa man, no may more than 2 weeks pa. Pero, ano man, why kita schedule yang satellite registration for those nga, para at least,
hindi na sila dinaguso da ang iban makadto mahulat lang sa mga barangay so ay panasubong. May ara kita action art ng ano tawag sina satellite registration naton sa mall, no? Next week may ara kita registration kay nag-confirm naman ini sila ang aton nga mall registration July 6 to July 11. Hindi. July 11, sorry. July 11 to 13, ara kita sa SM. Okay. 14 to 16, ara kita sa Robinsons. 18 to 20, ara kita sa Ayala. So bali kung ara ka mo sa mall, why da iya sa office niyo registration? Wala, Action Art. Kaya nga aton nga Oh. mga equipments, ginadalaman naton sa aton nga mga venues ng satellite registration. At least may ideya sila mama kag nami dito sa mall kay pareho na karon kun dira ka sa Dalan San Juan dira ka dito ka pa us na sa SM sa Muliana isli sa patrol kung mag-ulan na karon kundi uloplaag na sila magkalabasa pero kung molya at least hindi ka mabasa. Yes, Action Art sa isa pag ginaano naton kitungod nga kung mag-ulan pagit ang diri sa sulod sa kung aton nga vicinity bala sa opisina nagabaha man. So mauntat like sang first day sa registration naton nga Monday ang first day kitang July 4 naton nga nagbaha nga we had to stop no the registry ang part lang sang step 1 nga mag-accept sang mga aplikante. Gani alangan mo to karon paubugon to sa baha to nga base may leptospirosis. Actually, yung iba nag-ubog man gid sa baha kay Uy. pagambal namon nga ma-stop kami, wala man sila wala man gid sila naghalin. Wala man gid sila naghalin. Sorry, sala gali ang akon nga na schedule gali Action Art. Ang July 11 to 13 sa SM, ang July 14 ang July 14 to 16 ara kita sa Ayala. And ang July 18 to 20 ara kita sa Robinson. Okay. So at least may tiempo na sila magkadto dito kang mas medyo organisado mayo na guro at least may bisan magpungko kaya ma'am sa kilid sa mall hindi kaya mabasa. Yes, amo man actually ginaano naton kag maplastar bala sila maplastar sila plus ang amon man nga mga equipments maplastar man sang insakto nga maka-accommodar man sang medyo madamo-damo. Ma'am, pero ang inyo sini nga gina-expect sini mga more or less pila ka libo or thousand sa mga registrants man? Madamo-damo gini siya siguro kay maano naton ang previews naton nga mga nga registration damo man ato ang wala man katigayon bala nga makaparehistro and then may ara kita subong barangay kag SK nga election so nag-expect kita sang madamo gid nga mga aplikante including na ang ato niya sa SK. At least ang tagtaganay ano kay ang iban to kay na alegasyon man lang nila sinila ano kay gina pamilya sa aga di may kasalot yati galing kunway sa nagasaway tuod kag do maisog to yung nagbag-o nag-abot makasalot Wala naging kami sila na lang ginayo naton nga magbantayan ay sa ila nga pila bala Action Art. Why ba we are also asking bala sa nagapila nga to be also considerate para sa nauna sa pila. Gani. Anyway, subong adlaw mga more or less 300 luwas pa da ang senior citizen nga pwede naton akomodahon anytime iya. Yes, Action Art. Ang mga equipments naman why patumakayo atong mga nagkalabasa nagligada. Nagapaabot pa kita sang replacement nga manug-abot. Mga pilak bilog to gani nagkalaguba, ma'am? Duha ka bilog ang nagkalaguba nga units gid tapos may ara pa kita nga mga UPS na ginagamit pala para sa opisina para mag-brown out gid man masigil ang gihapon. Ang atong mga computers may mga apat nga nagkalaguba man nga UPS. Okay. No, amo na kay tuon no, basic kon on process ka maggulpiada ma-brown out back down, back to zero ka karon sa mga ginahimo mga process. Yes, correct. Action Art. Especially kung harap ka na sa biometrics, ang sometimes nag-corrupt man ang aton nga pag-record sina kung wala sang protection sa ano. Grabe man bisan way pa sigurado, bisan ang iban nagapangalag-ag pang iban sila nga basi hindi madayon, basi pamalang hambal pero ang iban ginakul dam-damo gid gali gusto magparehistro. Anyway, ma'am, kabay pa no after sining week next week mangin smooth na kag karon ko matapos ng 300 kabay pa ma-advisean na to sa personnel mo sagwa para magpalauli na lang ning iban. Ginahimo na Action Art. Okay. Attorney, salamat gid unless may ara ka pa idugang advisory sa Bacolod nun.
Ang amon nangingin ayo para sa nagatuyo ang magparehistro, kompletuhon lang ang requirements, valid ID, photocopy sang valid ID, for 15 to 19 years old, may wala labot sang valid ID, may ara pa kita additional nga requirement nga birth certificate or baptismal certificate. Para sa nagatuyo naman lang niya nga mapa-reactivate lang sang ilang nga registration record ang wala nakaboto sa duha ka consecutive na elections. Pwede gid sila online mapadala nila ang registration form nila ang ilang kahapis ang ilang valid ID, i-email sa bacolodcity@comelec.gov.ph. No need to personally nga magkadto pa sa office nyo, ma-reactivate na sila. Hindi na sila magkadto sa Opisina Action Art, but ang ginahimo naton sila nagakonduct kita sang interview sa ila, either through Messenger or through Zoom nga platform naton. Correct. Kaya diba si tuod ang nag-apply to yung patay na iya? Yeah. Yes, Action Art. Kinahanglan, in lieu of the personal appearance before sa office, amo nang ginakonduct naton ang online interview naton. Depende sa ano nga platform ang aton gamiton. Ati, sige. Anyway, attorney, salamat gi sa time kag kuan gina, no? Kabalog ko kapoy gi kamo na permida, pero sige lang, amo gina ang serbisyo. Amo gina Action Art kada registration ginapaabot na ginman ina sang opisina. Salamat kin mama and good morning. Good morning. Action Hotline. Balik ako si Action Alvin, ba si Madiprahan, iblama si Platan niya daang nagapanagtag sang numero. Action Alvin, medyo idog-idog ka jutay, plapits kumilek to be para mabalaan tang update subong kay tibasi kung sigilan ang iba na linya, kapin pang dito sa may Rizal Street, tapos ang 300 na kumpleto na panagtag, ay kaluluoy maning iban karon. Action Hotline. Now, kung ako sa inyo, ini nga simana, kung hindi ka mo madala mag-cut off, kay hindi taman ni mabasol, hindi ta pagbasulon ang kumilek. Kay kabalo ka limitado man na, pero kung may ara gidya, sang nagakwan, may ara gidya sang nagasalot da, mahuya man ka Moscow galingon nyo. Ano to siya? Ay sige. Anyway, i-kwanta lang na, baloon lang na karon ng latest na. Action Hotline. Amo ang pinaka-latest no, sa Bahinsang Commission on Elections. So, dugay-dugay ma-announce lang da ang taga-Comelec, no? Mayara na sila sang gin-assign nga dira ma-plastar nga panagtag numero. And then, kung ako siniguro sa Comelec, mas mayo ni galing kiti kung way kay sweldo ni sa mga volunteer from the city. Karon paano mo i-organize ano? Action Hotline. Sang tiyempo sa pandemic to, grabe to kay may mga task force disiplina sang una. Now nga nagabantay da, may mga traffic enforcers. Pero this time hindi mo yung malaglawgan ni kay man ihayan ni Mayor Albini kung way tod kwarta bilin. Istoryado ng parti pundo karon. Action Hotline. Again, sa gusto magparehistro, may mall registration o kung may ara sa mga malls nga schedule, ibantayan nyo karon kay i-plastar ni Action Dore lah. Nakuha mo itong latest Action Doors, no? Kaya na doon nagbalis ka na itong schedule ni attorney. Karon ibasahan nyo lang sa Facebook page namon kay ara na ang schedule sa mall na. Di kung dito ka na iya, at least hindi ka mabasa, hindi masyado init, hindi ka itong mabahaan. Ang gwardya guro na sa mga mall ni mabulig mani. Action Hotline. Hindi ka mo magtirulumpok ka magkwanda, no? Mag-inagaway sa linya. Kay may ara tuod mga tao yang kapin pa kun mga maisog, no? Masalot ng gulpit kung ikaw karon abi nga do perdi pilo ka langan mo sa wayo na kay basi maisog tuod. Action Hotline. Konsiderasyon na mo, kabalo ka, damo subong sang iskay from 15 to 17 nga luyag magparehistro amo na nagdamo na gid ang nagkadto da sa Comelec. Kabay pa kay alas 8:42 na ti karon kung pabayaan mo ni silang iban basi malabutan alas 12 sang ulat da nga hindi man sila maakomodar, mas mayo pa nga nagparauli ini sila kay iban silang ko basi way balon lang ang kakaon now o pagkaon kag way pagkapamahaw. Ti mamuludlat ang kalimutaw may isang hulat karon ba? Action Hotline. Na ti medyo kuan gida no, mas nami ni guro
pagkatapos sang 300 ang himuon, pabaloon na lang dayon ang rest sa mga nagalinya para hindi na magulat pa kag magnganga. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya, na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman
in the form of peanut butter. Wow, namit gid yan, ha? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani, anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sang mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw man ni kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid na makakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaon sang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Discoloration, paglain na sang color sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen, no, para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger. Abi pa mo kasi na ara iya man ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang mani. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay mangayo ko bala siling ko ano nga kun ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne, no? Nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales. Ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma.
Pero actually, yes, in scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang mga scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiyan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani, anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Kag nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke, malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight, kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ara pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid no magkakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaon sang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Discoloration, paglain na sang kolor sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen no para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger abi pa amo kasi na ara iya man ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang mani. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di ba la
Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sining nga scientific name? Dumduman ko do mo ning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya, na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne, no? Nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales. Ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma. Pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae amo ni scientific name sang peanuts. Ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidi yan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy, na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Tikon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ara pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid na magkakaon sang mani kay makabulig gid sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaon sang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Paglain na sang kolor sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen, no, para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger. Abi pa mo kasi na ara yaman ni natural nga pamaagi para nga maka produce collagen ang imo mismo
kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang maniti. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko doon mo ning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts. Mahambal kita. It has a strong nutritional profile. No? Excellent source gina siya ya. Na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang mga scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:04. Kay Imbong Dio Campuda ara sila sa Barangay Hall sa Maaw. Salamat sa pagmonitora kay Romeo Haviluna kag Rialin Lobrigo Facturan. Oy kay namay gali sa mulubuluda kay Bimboy. O, kumusta ka mo? May lang nga pagmonitor. Si Romy Del Rosario, ni siya o Romy, Del Rosario kag Riza Alvarez, JC Halandoon kag Jocelyn, EDW Brizuela kag Diosdado Tinto, Jenny Tagiwalo kag Rich D. Salamat sa pagmonitor. VC Iscanier Calida, Vergi Olpinda kag Viola Alba Villases. Heidi, niya gud iya Maxon Art ba si based on experience nakamani naman ang guard dira sa number lang at least makamani sila. Hindi mangguro may duay gwardiya sa dinhi man guard basi sa mall lang namin niya. Kay duay may gwardiya ang sabahin sang Comelec. Action Hotline. Ricky Gaborno Martir kag Warren Baha, Angel Anghel Ama, Atia Kim Eriman kag Barki Tribe, upod kay Antonio Kim Puyulo, Ardong Yulo kag Antonio Yulo, Antonio Villanueva. Salamat sa always ng pagmonitor kag Allen Torres. Thank you gid ang iban karon naman Action Hotline. Alas 9:06 na, pabalik diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Now, Ario, ang isa sa mabalantayan ta today is kundi may sesyon, no? Kag daway pa man maplastar gid, check ta lang na karon kay Vice Mayor El Cid kung sino ang mga ang matabo sini karon is the committee chairmanship mo. Ang pagplastar sino mauyat sa mga dalagko nga mga komitiba. As expected, of course, ara sa majority members of the council matupa ina. Now, pero officially karon ta pa nagurmabalan kung patigayon na sila sang regular nga sesyon. Hotline. Now, Ario, kundi ang balita kahapon nga si Kong Greg i-refile niya ang bill balang o kung ang hagna nga magatunga sa Bacolod sa duha ka distrito, pero siling ko majority of the councilors kaalyado nila pero may ara na bala naghimo sang commitment
no, nga ti maga-sponsor sa council kinagligad to, naduso naman ni sa Congress, pero daw ay gidiya sang nag-commit, kagway sang ginpasar diri ang konseho sang city. Sa totoo lang, mayo ni ganing iban nga mga syudad gani nagatunga sa duwa ka distrito, since nga qualified naman sila mo number of population, kagang bintaha kag disbintaha bala nakita ta naman nga kung magduwa ang congressional district diri sa Bacolod, utang malunti duwa ka pundo ang magamit kag duwa ang congressman naton for Bacolod City. Total do hindi naman mapunggan. Actually, ang Bacolod City ma-improve naman lang nimo kapin pa kunusto na ang pag-manage. Pero ang isa pagig kasubo ng balita kay siling ko inilibog ulo ni Mayor Albi ni ang pundo lang nga usaron sa third and fourth quarter kay bisan mga job order casuals di nga i-hire sa city, kabalo ka hindi enough ang personnel nga regular employees nga magpatigayon sa mga programs. Siguro kunahon diri traffic, ang party sa vaccination activities, mga nurses, kung ano dira nga mga medical workers nga makabulig sa city. Pero dutayan lang dutayan lang mabankrupt ang Bacolod kay dutay nagilang pundo kuno nabilin. Paano mo na bisan sino pang gwapo nga taong pungko, dako na mo lang ng pundo bilin mo kundi digid mayad. O galing kiti hasta sumundo ay matusangid submit nga listahan gani sang GO kung pilang na utilize ang last administration mo. Pero Ario, ambot may ara na siyang nagpariser nga konsyal sa Bacolod nga ma-sponsor sang redistricting o kung ininggin refile nga pag tunga sa duwa ka distrito sa Bacolod City. Amo nang importante daya mo nga as early as now mayara na sang counterpart sina diri sa council sa lokal nga ma-sponsor sini nga sa isang agna. Online sa hotline. Balikan ko lang si Kong Greg Gasataya karon nga aga. Kong, how are you? Good morning. Ako na kasi mo pala. Salamat gid sa time, no. I-adjust lang yadong ya kwan gid nag-cutting off siya. Pero kung nano may ara na sang councilor diri sa Bacolod nga nag-commit nga mag-support or maghimo abi magdihon sang isa ka lihok nga magasuporta sining pagtunga sa Bacolod sa duwa ka distrito. Well, may story na ako mga council action kaput nato Asenso, which already signified ang ilang attention sa resolution of support for the redistricting of Bacolod into two congressional districts action art. No? Kay sa na-recall ko, ikaw na binigay Soriano mo ni Mayor Albi way back May 9 duso naton for Bacolod City. Okay. So at least kung may ara commitment na kadaan kapin pag sa Team Asenso, more or less daw ay nata problema diri sa council. Hopefully, long overdue na ni. Actually, ikatatlo ko na nga file action art. Ang iban ko mga dalag ko mga billion ng layin na, but iniya wala din kausat sa committee of government. Wala kita kakuha ang resolution previously. This time, we are very hopeful na makakuha ng resolution from the City Council. Okay. Kag at least kung lang taon na ton dito sa babaw ya, dapat may counterpart sa Senate para mapasar ini. May ara naman guro mabulig niya kung no? Ano, ang problema sa resolution babaw. Kuti, kinisiya sa House. After iti pasaka naton sa or sa continuously pwede maduga. Aha. So, good luck kay ti kabalo kita nga at least may ara sang mga nag-commit na nga mga councilors diri sa Bacolod City. So, are you expecting pag-start na nila regular session subong mangin priority ini kong? Information art would center sang nag-action di Kong, cutting off imo signal out. I-adjust na mong bikin o utod-utod eh. You were saying, Kong? Yeah, so actually,
inaugural session sa Parliament. Okay, kung matawag kami liwat kung kaya useless, kakakuan, sailon na lang sa isa ka linya, bi action doors, kay hindi maintindihan, gamafold ang linya. Action Hotline. Alas 9:12 na, kay Ari Pagido, parti sa pundo, ni Nano ni Matabo, ni Ban, why siling ko sang gwapo ning opisyal ko ng pundo mo, ko alangan mo na karon niya unuson sa bulsa mo ang sa kapin pa sa mga GO ni nga i-hire mo. No, kinanglanon niya bisan sino man nga kuan mo nga opisyal. Ari na balikan ta si Kong Greg basi taway ng linya Kong. Sorry gid sa ilo kami spek ka linya. Okay, lagi action art, no? So, Ara as na. I was saying, sa inaugural session sa council, hindi pa gid masam ka-take up other matters, no? Like, Okay. in resolution, kaya ang unahon pala na would be their internal rules, ang ilang committee assignments, no? Ang mensahe ni Mayor Albi. So, probably, within the next couple of weeks siguro, kaya on our part, mas start ang session sang Congress July 25 pa man, eh. No? Okay. So, there's no rush kid man. But the sooner and the earlier that we can have it advantageous para sa aton, kay once maghatag naman sang mga committee assignments or mag-start na hearing ang Congress, we can already request for its inclusion. Yes. Pero by the way, Kong, ang sa budget bala, no, kay actually gintawgan ko si Attorney Bong Dilag, ay sa sang kopya nga nauyatan. Pero ang Bacolod City under the administration of Mayor Albi, siling ko dako gidi nga kwan niya, nga tubangon nga challenge, especially nga ang third and fourth quarter in terms sa pag-hire sa mga GO do 20% na lang nabilin ko nung pundo. When it comes other general services action, if we're talking about job order, ang pag-check ko sang after the turnover, no, June 30 sang transition to bala sang gabi itapos namon ang mga documents ng iban, no, kagid no, we were able to get the data. Ang estimate ko siguro ang nabilin for general services or sweldo para sa JO is around 23 to 25%, no? So medyo kuan gid lang, very minimal na lang gid iya nga tani kon na taon mo sa budgeting tunga pa nang mabilin, but ang nabilin is only 25% and you will have to divide it for 6 months. So medyo ipit-ipit gid ya kayo, no? If you're talking about numbers, ang gin-allocate sang syudad for JO is 38% sang kuan sa MOOE, that's about 619 million bala kung di ko magsala, no? Thereabout ang estimate ko. Ang nabilin is only about 150 to 155 million, though amo na lang gid na ang nabilin. So kuan gid kayo medyo ipit-ipit gid in the next 6 months action art. Yes, kag it really matters kung nalantawon ta atong gina-request gid galing listahan para mabalaan tani kung pilang GO to na last administration. Yes, no, but subong we can already compute, no, on an estimate lang, i-divide mo ang 400, for example, no, kung ang appointments ng JO is good for 6 months, for example, i-divide mo ang ang 450 million into 6, you divide it into 9,900, then you will get the figure. But there are other job orders kang ila appointment yan, di man 6 months. Correct. No, man, I think 3 months lang bla, March, April, May, no, so, or March, April, June, so, hindi mo gid ma-quote precisely unless you will get the payroll para makita gid naton. Yes. But in the name of transparency and good governance, kung ang estimated naton nga number more or less mga pila kung ang na-hire sang last administration? Wala ako di calculator subong. Away ka calculator? So, i-divide mo lang siguro action art. Kuan lang gid na ng ballpark figure, patatamag 450 million, i-divide mo na siya into 6 months na lang para at least daw in-spread mo kung 6 months. So, pilagin kalibo, no? Damo gigawa ang hire ng mga job order action. Anyway, sige lang i-estimate, kag nasun i-multiply mong sweldo lang daw 9,000 na siya, no? I think daw 99 bala action art. 990 ang 75. Ang sumada ni Action Dorel ni 75,000. Bono mo na mo?
Kung mag 450 million divided by 99, Divided by mo sa 6 9,000 day. Oo. 9,000. Mga 70. Oh, so doon muna siya. So, i-divide mo kung pila ka bulan na siya. So, Good line, no? you'll be getting that. Oh, kadako gigali, kadamo gigali ba? Pero damo gani question ti pila na sa amo nakakadamuon, pilak bilog na dang obra. I see. Anyway, titugyan na sa mga kwana, no? Sa mga many kung Albi, especially ang ara dira sa ginatagan na subong sa otoridad no, nga magtrabaho. Pero inid na ko challenge, no? Kabalo kita nga bilang kaalyado, ti masupport ka dira. Pero kung ikaw mayor sinigali, kung halimbawa ikaw nag-mayor gali kung Greg, libog ulo mo snipro. Ti ang lang taon mo lang ang imo dani sweldo mo sa imong kwan, sa imong mga traffic aids or sa bitaw mo dira, no? Ang sweldo mo sa imo street cleaners. Ang isa pagid nga wala labot sa kwan sa general fund nga nakitaan pagid namon dito Action Art was, for example, ang sa school board or SEF bala na nga funds, ang pundo for general services, no, meaning JO sa mga schools bala kag sa mga may teacher assistant something, ang budget na for the whole year is about 75 million bala kung hindi ko magsala. Okay. Pag-check na konto, ang bilin was only 7 million. Wow. Oo. Muna isa pagid hindi na paligban man ni Mayor Albi, kiti paano na paigoon ang 7 million sa anom kabulan? That's roughly pila na mga citizen tos lang na guro ka kuan ka personnel. Di kung i-divide mong citizen to sa anom kabulan, pila lang kada bulan, 1,120. I-divide mo sa pila ka schools, pila ka teacher aid. So ipit-ipit. Aha. Wow. Ina may mga mayo na nga ina sila makabulig itani para sa mga schools na kung ma-utilize galing tituod alangan mo na i-hire karon nga libre ang serbisyo nila. That's correct. Actually, mo na nga ang iban na reklamo kay nga ako nung wala pa sila wala pa appointment, wala pa lalo na mawala pa na hire, wala pa so on and so forth, no? But in fairness kay Mayor Albi, ang hindi man siya kagiyo kundi paklaro yung pundo mo. Correct ng punto mo lang i-kwao mo na karon ng tao da kagbabantayon sa eskwelahan to pagkatapos hindi mo maswelduhan, naglain pagid ang sitwasyon, no? But Nabalokan lang ni si Mayor Albi ang ginpaobra kami. Di nag-duty kami. Di guro makakadto sa Action Radio mareklamo. Di masiling, sir, nag-duty kami to. Why kami payroll? Why kami sweldo? Gani. No? But the last Monday, sang hapon, in-invite man ko ni Mayor to attend isang meeting with the finance committee sang syudad, no? Kasi may pilaman ka mga projects na i-implement sang nasyonal, no? So it will be duwa ka sang gobyerno, national and local ang ma-implement. That's why we were able to attend. And ginapangitaan kito medios ni Mayor, no, para despite some situation, ang pag-deliver sa serbisyo hindi action. Saan nun ang meeting niyo, sir? Monday. Sa 11? Monday, last Monday. Sa July 4. Okay, July 4. Okay. Yes, sige. yes. Hulato naton si Mayor Albing iplastar iniya. Kabalo ko, may ara mga supporters ninyong galaom singat ba kabay pa makaobra kami pareho sa naligad tong administration sa GO. Ang iba ni masiling nga why kami mahiraw galaom kami tiyan mo na ang realidad sa mong alangan i-hire kamo kayang budget kalipit-ipit nang nabilin nga anong bulan reaction na ito, but sige lang wala ito lang ang pronouncement ni Mayor about it. Sige. Kung good luck sa imo kag bantayan namon ini pag balik na sa sesyon ninyo kabay pa mapadasig ang proseso sa redistricting. Yes, Action Art no kaktuyan mo kus Manila ganin subong kay medyo natapos naman ang trabaho ta dira sa transition team sa syudad. So concentrate mo ko di sobra ko sa Congress. No? So salamat kita Action Art, salamat. Good morning. Action Hotline.
Damo na nakita ko diyo mga may ara nga kandidato sa una. No, may ara nga malapit sa kay Mayor Albi. Nag-post mo kay guro ginatawgan na sila bla yado. Wala ko hindi balikawan nga may mga tao nga nagapalapit man mo sinisila. Te ano kami sir, ano kami ya, naog na mayor ta, hindi kami obra. Oh. Ang iban nanto naga budag-budag perting pamalakpak, ang iban actually ang ila thinking abo nimo. Singla kami naman di, makaobra naman kami di sa city. Oh, kamo nga mga amo ni kulor sa una, why na kamuda kami naman. Ti ano karon pagpanagilot mo kay way gani kwarta? Paano ka gani i-hire? Inadako na nga libog for Mayor Albi kung paano ni siya tanan makuan mo financially bala kung kulang ka. Anon mo na to diado ya ka tingwa nga man-deliver mo ni ang expectations ng tao nga magkatrabaho kag pag-hire mo sang GO at least ma-maximize ang trabaho kay wala ka gani inog sweldo. Damo gigali GO sa una dal city. Action Hotline! Ay, may nakilala ko yung ganing nga balis yung Jesus. Bayara ka na iba ng listahan na nila. Tagdus, milang listing sa isa kung nakakuan mo. Sa GO, sa isa lang nakatao nga in charge sabi. Pero ang aktual ko nung ara, dado 200 lang. Ay, kalay. Action Hindi Hotline! atong suspitso malang ni, pero kabay pa sa Good Governance Committee king create sa ulima pagwain nga mga data. Kay ti aktualing ginambalan tadi, kwarta niya mong sa city, hindi niya kwarta sa kung sino gapungko. Kwarta ini sang pumuluyo nga dapat mabalik sa tao sa in terms of services delivery of programs and services. Ti paano ka karon maka-deliver na alimbawa ari mga enforcers niya mo't pila ma-hire sa Bacolod. Amon dako ang question, paano mo to atungaon ning kwarta? O sa uli ni si Major John J. Liba ba si among halatay ka balbal di nga ay ano na why man tigaling paano na siya karon kay mga kuan limited kay why man inog sweldo. Hotline! Amo nang isa sa mga challenge nga dapat subong kinatutukan kabalo ko. I know that Mayor Albi and with his connection lapit to sa Malacanang kabay patani ko mabuligan ni siya no sang financial constraint kang ginatubang subong kakulang sa pundo ginatubang sang Bacolod City. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms. Di ba lang, hambal na naton, may ara roasted, masilin sila, iban niya, boiled, ginatanok, iban, ano pag Tita Wilma, ng mga salted peanuts, na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiyan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton nagapataas pagid sang aton energy, no una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sang mga estudyante kung kaisa, no kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Kag nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo kag makabulig man sa pag lose weight kung gusto mo mag lose weight kaon ikaw man ni kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ara pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid no magkakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaonsang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles may oil mismong mani di ba ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration
discoloration, paglain na sang color sa skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen, no, para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger. Abi pa mo kasi na ara yaman ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang mani. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne, no? Nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales. Ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma. Pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidi yan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy, na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Tempo so rigid so ay kumalabutan nga maminsay karon na karon na lang sa Action BBB program with Action Rex Canton. Action Hotline! Ako naman, Action Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action!